Kinapakamaayo naman sini nga nakabugtaw ang iya nga bata bangod sa pagginual sa mga ido kag didto na naibaluan nga nagakasunog ang ilang puluyan sa piyak nga bahin. Sa naman akon sa piyak nga bahin naman sang balay nag-agi ang iya nga bayaw kag apo agod nga makagwa samtang bangod sa madamol na ang aso. Napilatan ni nga okon nga bukon ang jealousy nga sang ilang bintana nga nagresulta man sang iya nga pagkapilas. Aminado man ini nga sila ang naglibot sa tinutuyo nga masalbar ang mga pagkabutang nga isang NMAX nga motorsiklo apang hindi niya ini maduso bangod agani ginhingagaw na lang nga mapagwa ang ilang salakyan samtang kaupod man sa nasunog ang bag-o sini nga mountain bike. Kinapakamaayo naman sini nga may spare key ini nga ginahamtang kalapit sa isa ka pertahan nga amo ang gingamit sa nga bata kag asawa agud nga makagwa sa balay. Sunod diri sa karon ginalantaw nga electrical ang gintunan sa kalayo samtang gin contact naman sini ang iya nga electrician agud nga magpaatag sa problema sa ila kuryente. Kinkumpirmar man sini nga may nadulaan sang kabuhi sa ila kaingod apang ini ang may ginasuprer nga balatian antes pa man ang pagluntad sang sunog. Patag sini nga wala nakatabok ang kalayo sa kaingod nga balay bangod mataas ang fireworks ang ila puloy-an. Nagpanawagan man si Rodolfo sang bulig gikan kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez bangod siya ang empleyado man sa City Health Office sa piyak nga bahin. Magahingyo man ini sang bulig sa iya nga himata kag iban pa nga mga may bulawanon nga tagipusoon bangod wala sang nabilin sa ilang nga pagkabutang matapos nga ginlamon sang kalayo. Nagsinggit ang akong dabayaw nga sunog. Kami katulog pa kami sa piyak ito amin sa likod sa mga kwarto ni sawawan mo. Ang bata ko nakabugtaw tungod sa ido nga nagaingos bilang gaingos sila kagwa to sa kahit sliding window ang ilang batan dito sila nagagi sa kilid. Pati nga ako nga magad kag apo. Yantis nga magwa na ko dito ani grabe nang aso. Tiging buka ko to ang jealousy sa amon to kwarto kag dito nagagi sa piyak. Duwa kami ni sawawan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Rodolfo Ramos ang nasunugan. Samtang dako ang posibilidad nga may kaangtanan sa ilegal nga droga ang inalantaw nga motibo sa pagtiro patay sa biktima ng shooting incident sa Purok-Cadarna, Barangay 16, Bacolod City sang Biyernes ang Udto sunod sa Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Ginkilala ang biktima kay Mark Christian John Lucenio alias Badjao kag tumandok sa Barangay 35 apang nagakadto sa Purok-Cadarna bangod diri nagapuyo ang ikadua niya nga misis. Nagapungko sadto si Lucenio sa passenger seat sang tricycle sang ini ang gintiro nga nagresulta sa gilayon nga kamatayo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, nagagwa sa investigasyon isa lamang ang suspect nagasakay sa Honda Click nga motorsiklo, naka full face nga helmet, naka mask kag naka gloves kag nag-exit sa Barangay 35. So kay Sarona ginasundan nila ang anggulo sang illegal nga droga bangod may nabaton sila nga impormasyon nga may modus ang biktima nga nagabaligya sang illegal nga droga apang tawas kag snow bear nga 12 ang ginahatag sini sa nagabakal. So diri nag-attempt man ang mga kapulisan nga patigayunan sadto sang bypass operation apang hindi man sa mga ini madakop bangod tawas asin kag snow bear ang nakuha sa iya. Sando sa impormasyon nga ila nabaton ginabalikan pa ang biktima sadto sang nagbakal sa iya agud nga magreklamo nga hindi ang ginbakal ang ginabaton apang ginakigan pa ini. Gani nakabuya ini sang istorya nga balikan sini ang biktima. Ginaaligar nga caliber 45 nga armas lutang ang ginagamit sa pagpatay diri. Nagapadayon man ang investigasyon sa mga kapulisan agud matumod ang motibo sa kag ang sospetsado sa kamatayon sang biktima. Nagapanawagan man si Sarona sa mga pumuluyo nga nakakita kag nakakilala sa suspect nga makig-angot lamang sa Police Station 1. Sundan na kami. Sigurado kilala ni siya upod niya sa biktima ang ginbaligyaan nila to. Nakuha naman snowbear, tawas kag asin. Amo na nakaagi tapos may mga informations pang kamo nga nga amo na patila niya na ginobra. Always caliber 45 kasi sige amon follow up sige balik-balik na mo to sa area kasi may makuha kami nga dugang nga impormasyon para ma-identify kag makuha nato ni ang pangalan sang persons of interest. Si Police Major Ramel Sarona ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Samtang aksidente nga nahulog gikan sa longboard sa mga rescuers ang pasyente gikan sa isa ka aksidente nga nagluntad sa Gonzaga Araneta Street sa siyudad sa Bacolod alas 12:45 kahapon sang kagahon. Ang biktima ngin kilala nga si Melfred Cepeda, 50 anyos, residente sang ECC Villas, Barangay Alihis, Bacolod City. Santo sa investigasyon sa Bacolod Police Station 1 ang biktima ang nagadrive sang Ruse tricycle nga pula kag madasig ang pagpadalagan gani sa sur padulong sa norte nga direksyon sang ini ang nakabunggo sa NGC
si replika. Ang aksidente ang nagresulta sa pagkasamad sang ulo sang biktima kag nagkalain-lain nga bahin sang lawas nga kasubong man pagkaguba sa ginadala sini nga tricycle apang sang ginasakay na sa longboard sa mga rescuers ang biktima agud kun tani dalun sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ini ang nadagdag kun sa diin nagtupa gid sa duta ang guya ni si Peda. 4 ka mga pasidungog bilang Global Excellence Awardee ang nabaton sa isa ka Bacolod noon nga manunudlo gikan sa isa ka international competition. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. George De La Cruz, manunudlo sa senior high school sa Handumanan National High School, wala siya nagalaom nga madala sa mahatagan sa pasidungog, bangod madamo nga mga pungsod ang nagpasa sang requirement agud bakigbahin sa nasambit nga kompetisyon. Nagserbe naman nga passport sini agud nga ma-qualify amo ang pagbaton sa International Internship University Award tinalikdan nga tuig. Pathag ni De La Cruz nga bangod educators ang kategory nga ginpasa sa kaupan sini, sila ang ginpapasa sa mga requirements nga ginalakipan sa o kung ginalakipan sang portfolio, curriculum vitae, kag ilang nga mga achievements samtang maging patigayon man nga screening kag online interview sa atubang sa pila ka mga panels. Makaligad ang duha ka semana, nakabaton ini sang email nga nagapahibalo nga siya ang nakasulod sa finals. Dubdob sa nakabaton sa sang notice nga siya ang napilian nga magabaton sang 4 ka mga trophies. So ka De La Cruz, 4 lamang ang ginpadala sini para sa kompetisyon, hindi kaangay sa iban nga participants nga nagdangat sa 7 o 8. Isa sa ginalantaw sini nga nangin liabi, agud nga siya ang mapilian agud ko amo ang connection sini sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ukon UNESCO, kung din siya ang isa ka advocate kag mentor. May kaangtanan man sa UNESCO ang nabaton sining awards sa Desyembre 12, 2021 sa International Organization of Educators and Research Incorporated ni ginalakipan man sini sa ginpasa nga achievements. Sadto natuhoy sa community kag innovation ang iyang nadadag-an nga ginaangot man sini sa iya teaching performance, implementasyon kag kolaborasyon sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno nga nagresulta agud nga siya ang magadaog sa international awards. Pathag ni De La Cruz nga ginalakip sini sa lesson plans para sa pagtudlo sang science sa 21st History Literature ang iya nangin exposure sa UNESCO nga nagatuyo sa pagpasanyog pa sa global citizenship education. So diri luyag niya nga makalocalize ang pagtudlo sa dalagan sang kalibutan, ilabi na sa bahin sa ekonomiya kag environment. Amendado man ini nga may kakulangan ng curriculum sa Pilipinas sa nasambit ka factors nga tugas sa madamo nga rason, kaangay sang overcrowding sa mga estudyante sa isa ka classroom, kag tuman kadamo nga load sa mga manunudlo. Apang bangod sa siya ang advocate, ginapangitaan gid sini sang paagi nga makatudlo sa mga kabataan bangod siya ang nagdako man gikan sa slum areas kag nakita gid sini ang kabudlay sa sosyedad. Bangod sa epekto sang climate change, pathag sini nga ang mga magagmay nga pungsod kaangay sang Pilipinas ang labi na nagkakaapektuhan gani ginatudlo sini sa mga kabataan ang dapat nga pagulikid sa dunang manggad. It's an aggregate of accomplishment, outstanding achievements. Kumbaga daw, na-compile mo na siya. Daw dito sila naghatagway as well as ang akon nga performance, teaching performance. So, dako gid nga nag-matter. Dason gintanaw gid nila ang validity in terms of implementation. Kag ang akon nga collaboration with different sectors or agency for like sa national government. Kag ang impact sa implementation sa programa. Si Dr. George De La Cruz ang manunudlo sa Handumanan National High School. Samtang ginalakip sang manunudlo sa Handumanan National High School sa programa kag aktibidad sang iyang ginatudloan nga senior high school students ang aktual nga kontribusyon sa environment. Suno kay Dr. George De La Cruz nga nagdaog sang 4 ka mga international awards sang damlag lamang bangod sa pagtudlo nga isa sa mga nagapanguna nga factor sa iyang pagdaog ang pasidungog amo ang paglakip sang international activity o environmental activity sa iyang pagtudlo. Patag sini nga kabahin na sa core values of education sa Pilipinas ang pagtipig sa dunang manggad. Gani diri man niya ginaangkla ang iyang programa partikular na sa mga ginatudloan nga senior high school students. Suno kay De La Cruz, wala pa man ang COVID-19 pandemic. Masami na ini nga nagakadto sa naglain-lain nga mga lugar para sa pagpatigayon sa tree planting kag coastal cleaning activities. Ini ang iyang ginabuhat sa bulig sa Chamber of Young Entrepreneurs kag Brigaders of Environment for Reconstruction and Development o Converde nga labing una nga school organization nga igintukod sa 2016 humalin sa mag-umpisa ang K-12 program.
Ini ang nagpadayon kung sa diin sila ang nagapartner sa mga ahensya sa gobyerno ug mga barangay councils sang target barangays nga ila patigayunan sa aktibidad. Patag ni La Cruz nga mas mahapos ang pagbuhat sa mga aktibidad kung nagapakig-angot sa gobyerno. Sunod diri ang konsepto sini, ang angot sa pagpalapit sang eskwelahan sa komunidad. Sa piya ka bahin may programa man sila nga nagatudlo sa mga kabataan na tuhoy sa pagnegosyo. Suno kay De La Cruz, ini ang ila ginatudlo bangod ang mga makagraduar sa K-12 ang may opsyon nga mag-proceed sa kolehiyo, magnegosyo o kun magtrabaho. Patag siningan ng mangin na motibasyon niya ang nakita ang kabudlayan sa pagpangabuhi sang siya ang lamharon pa. Ilabi na nga ini ang nagdako sa slum area. Sunod diri nakita man niya nga sa pagpanikasog lang sarang may malabot kag makahalin sa kapigaduhon gani dapat magsalig sa kagalingon nga ikasarang apang pahanumdum ni De La Cruz nga ang tanan ang may kaupod nga kapoy kag pagpangabudlay apang dapat lamang nga magpadayon. Paagi sa akon nga club, Chamber of Young Entrepreneurs kag Brigaders of Environment for Construction and Development. Ako ina nagpundar kag the first ever school organization when K-12 program was implemented in 2016 sa diri sa aton. After that, nagka-award kita sa SEAL sa Iablaca province, nag-bronze, nag-silver kita. So dito nagsugod ang challenge naton. Asa nagsigi-sige na lang. Nagpartner kita sa mga ahensya sa gobyerno sa ina nga bagay aktibidades kag sa aton man nga barangay council. Ang kaban sa pagpahayag ni Dr. George De La Cruz manunudlo sa Handumanan National High School. Samtang natala na nga magahampang ang 44 anyos nga bakuludnon sa palaabuton nga International Spartan Race sa Abu Dhabi, United Arab Emirates sa maabot nga Disyembre 3 kag 4. So kay Karen Ann Season, ang Spartan Race ang isa ka pattern military training kung sa diin ginalakipan sa sprint kag pila ka mga obstacles. So diri ang 5 km Spartan Race ang ginalakipan sang ginsamo nga dalagan kag mga obstacles kaangay sang pagakwat sang Atlas Ball, isa ka semento nga ginhurma nga bola nga nagabugat sang 50 kilos kag paghahakwaton sang mga ini ang sa 100 metros. Paghakwat sang bundling sa 300 metros, pagtakla sa isa ka pader, kag pagkamang sa idalom sang barbed wire. So diri wala sang kaangay nga pattern military training sa Bacolod City kundi circuit type lamang. Patag sini nga agud ma-qualify sa international competition kinahanglan nga makasulod sa top 3 sa national competition kag makasulod sa top 5 sa regional area o kon sa Asian category. So ay season siya ang nag-second place sa competition nga ginpatigayon sa Bohol kag ang first place ang nagikan sa Cebu. Siya ang nangin pang-apat naman sa regional competition. Samtang wala naman sang gender category sa hampang kundi age category lamang kag siya ang napasakop sa 40 to 44 age group. So diri sadto ang nagupisa ini sa barbell tubtob sa nag-shift sa CrossFit kag karon sa Spartan Race. Si Season ang nagasuprer sa ang kabudlayan sa paghambal bangod nga siya ang gintawo nga may underdeveloped ang ovula sa bahin sang alingagngag kung sa diin siya ang nagkapaidalam lamang sa operasyon sa nag-edad na sang 28. Ginpakigbahay man sini nga ang nangin kabudlayan bangod sa kondisyon kung sa diin siya ang nagkakahangawa sa mga diskriminasyon. Dugang ba sini nga bisan sa pagpanaog sa jeep, nagahulat na lang ini nga maiban nga magpanaog malapit sa iya destinasyon kag didto nagadungan agud indi na maghambal kag mahusgaran. Apisa sa kabudlayan, nagpakabakod si Season sa mabulig man sang iya pamilya. Siya ang nagumpisa naman sa pagtrabaho sa gym sang nagaedad 20 anyos bagod malayo nila nga himata ang tag-iya sang gym. Nakasulod din sa pag-training sa edad 24 to 25 anyos bangod may naghalin nga atleta. Gani siya ang gindulo sa labi na nga nakita nga siya ang aktibo. Kung pathag sini nga bangod na siya ang nagatrain, ginatunaan man sini ang mga pamaagi agud nga mas matudlo sang maayo sa mga naga-gym. So kay Solis, o kung bangod siya ang may diferensya sa public speaking, ipangita sini kun sa diin siya maga-excel kag amo ang sports. Sa palaabutan nga hampang sa UAE, ginalantaw sini nga kabudlayan amo ang hangin kag balas bangod sa desyerto pagabuhaton ang kompetisyon. Gani bilang preparasyon, siya ang nagatraining man sa higad sang baybayon. Ang Spartan Race nag-held sa Philippines, multiple na siya nga area. So, ang qualification para makasar sa World Championship, you must win top 3 of the nationals. Or else, kung matabuan ang area for regionals, Asia regionals, may Philippines nga area, top 5 ka naman dapat.
Si Karen Ann Season ang Spartan Race athlete nga gamagakompete sa United Arab Emirates. Kag sa ato nakatapusan nga balita lokal, ginpahanumdom sa humiliya subong nga Domingo nga kadungan sa Advent season o kon preparasyon sa pagkari sang Ginoo. Dapat man nga kita magtaklad sa bukid o kon sa templo sang Dios. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin ang Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish sa panibagong nga panahon sang simbahan o kon Advent season. Kaupod sa ginapahanumdom ang pagtaklad sa bukid sa Ginoo. Apang sa pagtaklad, dapat nga nakafocus ang atensyon sa padulungan kag likawan ang distraction. Pahanumdom ni Father Pasquin nga sa pagtaklad sa bukid sa Ginoo, dito man kita pagatudluan kung sa diin aton pagalaktan ang banas ng kapawa o kung ang banas ng ginagyan ni Ginoong Hesus. Gani sa aton nga pagpangabuhi, dapat nga kita nakafocus sa Diyos. Kag bukas ang aton nga tagipusukon sa pagpamati sa iya. Sa piya kabahin sa aton nga pagtaklad, kita ang may makaupod man nga iban nga tawo, nga kasubong man nga nagsabat sa pagpangagda sa Dios. Panugyan ni Father Pasquin nga sa pagtaklad sa bukid sang Ginoo, mas maayo ko nagauyatay sang kamot nga tanda sang pag-isa o kon unity. Kangay sang bilog nga pamilya o kon bilog nga komunidad. Pahanumdom sini nga sa pagbinuligay sa pagpanglakaton kangay man sa nga nagaagi na sa banas ng ginlaktan sang Ginoo nga ginalakipan sang pagbinuligay, pag-isa kag kalinong sa kada isa. Kung kita ang yara sa gihapon sa kadulom sang sala, kangay sang pagpatuyang, lawas nun nga kahiligbon, paghinisaay kag pag-ilinaway, dapat nga magbugtaw na kita. Panugyan ni Father Pasquin nga i-welcome ang bagong adlaw nga suklob si Ginoong Hesus sa aton nga ulupod nga pagsaka o kung paghimo sang pilgrimage sa bukid sang Ginoo. Dapat nga masiguro nga tanan kita ang makalabot. Pahanumdom ni Father Pasquin nga dapat nakahibalo na kita nga kaupod nato ng Ginoo. Kani dapat magbinuligay sa pagpangita sa iya bangod ang Dios ang yara lamang sa kada isa sa aton. Pagtaklad sa templo sang Dios sa bukid sang Ginoo, may mga kaupod gali kita. Sa pag-inupdanay naton mga kauturan kanami gid nga mag-hold hands together kita, tanda sang aton nga unity. Bilog nga pamilya, bilog nga community, going to God, going to the Lord Jesus Christ, mga kauturan. Kag samtang nagahimo kita sina, way kita kahibalo, nagalabay, nagaagi na kita sa banas sang Ginoo. Ang kabayan sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin ang Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2 sang gabi. Akon alas 6 sang gabi, karon sa ilunakta si detalye nasa ato nagapanguna nga balita national. Ginpahayag ni Ombudsman Samuel Martires nga kinahanglan imbestigahan ang ginaaligar nga delay sa pag-implementar sang Fisheries Administrative Order No. 195. Nagpanaog sang mandato si Martires nga imbestigahan kon nga nagligad lamang ginimplementar ang FAO No. 195 sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR, apisar nga epektibo inihumalin sang tuig 1999. Gintugutan sang FAO ang importasyon nga wala nagakinahanglan sang Certificate of Necessity to Import o kon CNI sang preska, chill o kon frozen nga isda kag aquatic products para sa produksyon sang dilata. Suno kay Martires, kinahanglan magpasa sang sworn statement ang opisyales sang BFAR angot sa isyu. Ginpagwa ang kasuguan sang ombudsman pila ka adlaw matapos nga nag-anunsyar ang BFAR nga nagpagwa ini sang impormasyon, edukasyon kag komunikasyon batok sa pagbaligya sa mga merkado sang unauthorized imported nga isda, apang wala diri nadala ang kaning processing kag institutional buyers. Ginpayag sang BFAR nga umpisa Disyembre 4 ila kumpiskar ang imported pampano kag pink salmon nga ginabaligya sa mga merkado bangod ini ang illegal. Apang suno kay BFAR Executive Nazario Briguera, madugay na ginimplementar ang FAO No. 195. Pahayag ni Briguera, hindi lamang sa karon ini ginasunod, apang amo ini ang ginagamit nga layi sa paghatag sang permit sa mga importers kag ang market destinations ini amo ang mga institutional buyers. Dugang paniya nga ini santo sa feedback nagligan niya bulan sa nga madamo sa mga unauthorized nga isda nga ginabaligya sa merkado, hindi lamang ang pampano kag pink salmon nga makit-an kundi madamo sang iban pa. Gani ginahingyo sa BFAR officials sa ang mga manugbakal nga mamangkot kung mayara sang permit ang mga ginabaligya nga isda,
Lakip na ang local transport permit nga ginahatag sa pag-cover sa imported nga isda. Pahayag ni Briguera nga nanotisyaran sa BFAR nga madamo sa mga imported nga isda nga yara sa karon sa mga merkado. Gani kinahanglan nga intrahan na sa gobyerno ang pagkontrolar diri. Samtang ginpahayag sang Bureau of Corrections o kon Bucor nga hatagan nila sang pagtamod ang posibilidad nga ihatag sa elderly person deprived of liberty o kon PDLs nga nagaedad sang 70 anyos pasaka sang decongestion process sa ilang pagkapriso. So, ka Bucor officials in charge, o kon officer in charge, General Gregorio Catapang Jr., iniyang gintrabaho na humalin sang termino ni Anay President Gloria Macapagal Arroyo. Pahayag ni Catapang Jr. nga may layo kon executive order si Arroyo nga gin-issue nga ang tanan nga nagaedad sa 70 anyos. Papasaka ang hatagan sang parol o kon hindi na pag-ihunong bangod suno kay Catapang sa edad nga 70 anyos hindi na makapanumdum nga makahimo sang krimen kay ilaman ginatrabaho nga ma-decongest ang Bucor. Suno kay Department of Justice o DOJ spokesperson Miko Clavano. Nagpahayag si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya nga i-prioritize ang decongestion sa priso sa idalom sa Bucor matapos nga nakitaan sang 300% nga congestion rate ang New Bilibid Prison. Dugang pa niya nga ginadusot ni Rimulya nga isaylo ang maximum security sang NBP sa Sablayan Prison sa Occidental Mindoro kag minimum security naman sa 4th Magsaysay Nueva Ecija. Suno kay Katapang masobra 1,500 ka mga elderly o kon PDLs ang posibleng matransfer sa 4th Magsaysay. Madamo sa mga PDLs nga nagalaom nga malakip sa listahan sa executive clemency. Samtang santo naman sa Board of Pardons and Parole o kon BPP ang mga PDL nga malakip sa parole o kon executive clemency mo ang nagaedad sang 65 anyos pasaka nga nakadangat sa 5 katuig nga nakahunong ukon ang mga may ginabatsyag sa panglabason samtang nakahunong nga ginarekomendar sang physician sang Bucor Hospital kag aprobado sang Department of Health o kon Malacañang Clinic Director. Apang ang mga PDLs nga nagaatubang sa dalagko nga mga kaso kaangay sang illegal drugs related offenses o kon ginakabig sa Bucor nga high risk ang hindi malakip sa executive clemency. Samtang iga-review naman sa Department of Budget and Management o kan DBM ang sweldo sa mga government workers sa masunod nga tuig sa paghibalo sang reasonable nga pag-adjust ang gobyerno sa sweldo sa mga trabahante. Suno kay DBM Organization Position Classification and Compensation Bureau Director Gerald Handa. Iga trabaho nila sa liwat sa tuig 2023 ang kinahanglan nga sweldo sa gobyerno. Nagapilar ang pila ka mga grupo para sa minimum salary nga 33,000 pesos kada bulan sang government employees apisar nga padayon ang pagsaka sang presyo sang consumer goods and services. Nagdangat sa 12,507 pesos kada bulan ang minimum nga sweldo sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Suna sa Budget Department ang pagpasaka sa minimum nga sweldo sang government employees ang nagakinahanglan nga pasakaan sang bag-o nga layi. Sa katapusan nga balita national, nakabalik na sa Pilipinas si Anay Vice President Leni Robredo matapos ang pila ka semana sini nga pagtener sa Estados Unidos. Matapos ang ginhingadlan bilang House Leaders ang the Harvard Kennedy School Center for Public Leadership sa Estados Unidos, nagpauli na sa Manila gikan sa Boston, Massachusetts. Ang Anay Vice President sa nangin 30 ka oras nga biyahe nga may 8-hour layover. So kay Robredo o konsuno kay Robredo, sakto ang oras sang nagpauli sini sa pag-attend sa isa ka event sa University of the Philippines o UP College of Law Grand Alumni Association kag iyagin pasalamatan nga makahatag ini sang speech apisar nga hindi ini isa ka graduate sa UP Law. Gintapos ni Robredo ang iya law degree sa University of Nueva Cáceres sa syudad sang Naga sang tuig 1992 matapos niya na kompleto ang iya economics degree sa UP Diliman tuig 1986 kag nakapasar sa balsang 1997. Samtang sa post ni former Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa iya Facebook account, ginhiwat ang UP College of Law Grand Alumni Association sa UP Bahay ng Alumni. So kay Robredo, hindi kuntani ini makapauli matapos nga nadula ang iyang passport sa New York. May baluan nga nagligad lamang sa nga nanging guest speaker si Robredo sa isa ka democracy forum sa New York City nga ginorganisar ni US President Barack Obama kung sa diin inigin payag ni Robredo ang isa ka estado sang disinformation sa Pilipinas. Ginpahayag ni Robredo nga ang paglaptas ang sadaang impormasyon ang nagtuga sa pagkabahin-bahin kag wala sang kaisahan sa pungsod. Madumduman nga napierde si Robredo kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa eleksyon nga natabo sang bulan sang Mayo.
Oras sa Bumburado Bukal Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa gabi. Kagkaroon sa ilo na kita sa detalye na sa nagapanguna nga balita international. Una kita sa North Korea. Ginpahag ni North Korean leader Kim Jong-un nga goal sa ilang pungsod nga makuha ang pinakamabaswag nga nuclear force sa bugos nga kalibutan matapos nga ginpakigbahin niya ang pila ka mga military officers nga nagpartisipar sa pag-launch sang pinakadako nga ballistic missile sa North Korea. Ini ang iyang ginanunsyar ni Kim matapos nga ang pagpalupad sang bag-o nga Hwasong 17 Intercontinental Ballistic Missile o ICBM kag nagdeklarar nga magbato sa mga threats sang Estados Unidos suno kay Kim. Ang pagtrabaho sa nuclear force sa makaproteksyon sa dignidad kag soberanya sang Estados Unidos kag ang goal sini ang makilala nga mayara sang world's most powerful strategic force. Para kay Kim, ang Hwasong 17 ang world's strongest strategic weapon kag nagpakita nga may ikasarang ang North Korea nga magtukod sang world's strongest army. Amanang gindayaw ang mga North Korean scientists sa pag-develop sang teknolohiya sa paghimo sang ballistic missiles apang iya nga ginaduso nga hatagan pagid sang madasig nga trabaho ang pagpasanyog sang nuclear weapon sang pungsod. Nagpatigan sang oath of alliance ang mga trabahante nga ila depensahan ang absolute authority ni Kim kay nagahatag sang kasiguraduhan nga magalupad ang ilang mga missile sa insakto nga direksyon. Ila man niya ginpahayag nga husto ang pagtudlo sa ila ni Kim samtang gina-develop ang Hwasong 17. Ginhatagan sang Powerful Standing Committee of the Supreme People's Assembly sa North Korea ang sang title nga DPRK Hero and Gold Star Medal and Order of National Flag First Class ang Hwasong 17 missile. Kag sa katapusan nga balita international sa Brasilia, Brazil. Nagdangat na sa 4 ang patay sa isa ka twin shooting incident sa Brazil matapos napatay ang pilason nga manunudlo sa isa ginatake sa isa ka 16 anyos nga shooter nga nagasuksok sang simbolo nga Nazi. So sa mga otoridad sa syudad sang Aracruz, kapin napulo ang pilason, lakip na ang 3 ka mga manunudlo kag estudyante nangyari sa critical nga kondisyon matapos sa makakilibot nga hitabo sang Biyernes. Kung sa din padayon nga nagadamo ang mga school shooting incidents sa pungsod. So kay Governor Renato Casagrande, kumpirmado ang nagpagapatay sa isa ka biktima, ang mga manunudlo nga si Flavia Ambos Marcon. Ang shooter ang isa ka anay estudyante sa isa ka public school nga iya ginuna nga ginatake. Kung sa diin gintiro sini nga grupo sa manunudlo, duha patay ang kag siyamang pilason. Siyaman gilayon ang nagpadulong sa isa ka private school kung sa diin napatay sini ang isa ka babae kag madamo ang pilason. Arestado ang suspect kag magapangatubang sang kaso nga murder kag attempted aggravated murder. Ang atake ang ika-12 nga school shooting incident sa Brazil humalin sa tuig 2002 santo sa isa ka research. So, sa mga opisyales, layi ang isa ka pulis ang shooter nga nagamit sang duha ka pusil lunsay estado sa iya amay. Suno kay Casagrande, planado na sang suspect ang pag-atake. Sa karon, padayon ang pagtrabaho sa mga investigador sa paghibalo kung may koneksyon ang suspect sa extremist organizations. Samtang sa ato naman nga balita sa Hinampang, may 7-8 ka mga designated party places sa Canada. May kaangtanan sa hampang sa Canadian National Football Team batok sa Croatia para sa ikaduha nga round sang Group F matcha sa FIFA World Cup 2022. Ang hampang patigayunan na alas 12 karon sa kaagahon oras sa Pilipinas o kung alauna sang udto Domingo sa Canada. Suno kay Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, gikan sa Bari City, Ontario, Canada. May 7-8 ka venue na nga ginplaster ng government kag private sector kung sa diin sarang makalantaw sang manginhampang. Sa bahin sa mga government, mahimo nga sila ang magplaster malapit sa mga government offices sa libre nga pay-per-view. Samtang sa mga pub naman, masami nga gintalana ang venue sang private sector. Natalan naman niya magbukas sa mga nasambit nga pub sa alas 7 sang aga samtang ginaabiso na sa mga designated venue nga magpa-reserve. Nasang temprano bangod ginalauman niya mapuno ang nasambit ng mga party places. Patag ni Galila nga tuman ang excitement sa mga Canadian. Bangod makaligad sang 36 ka tuig. Karon lang liwat na qualify ang Canadian National Football Team sa FIFA World Cup humalin sang 1986. Apisar nga hockey ang nagapangunang sport sa Canada. Aminado si Galila nga tuman kadako ang ginsaka sa mga nagaparehistro para sa football subong nga tuig.
nga nagdangat na sa masobra 1 milyon. Samtang madamo man ang mga inisang masudlan nga football club, bangod may 38 ka mga club sa North America, samtang 8 naman ang club sa Canada. Dugang pasini nga ang Canada ang isa man sa mga pungsod nga mag-host sa FIFA World Cup 2028 kaupod sa Estados Unidos kag sa Mexico. Ini man ang 11 kahiganan nga 3 ka mga pungsod ang mag-host sa World Cup sa piyakabahin sa natalan ang hampang sang Canada batok sa Croatia. Target sa mga ini nga magdaog o kon makadraw. Ang Canada ay ka-12 sa karon sa FIFA rankings apang sa piyak sina sa nakita nila nga performance ng player sa paghampang batok sa Belgium nga number 2 sa FIFA rankings. Nagapati ang mga ini nga masarangan sang Canada, ang Croatia. Kinalauman naman sini nga madamo sang magalantaw sa hampang ilabi na nga Domingo kag madamo sang wala sang trabaho. May mga 7 to 8 designated party place na para buwas na ginaplastar ang government kag private sector, tapos ang pub kag ang mga lugar nga kundi pwede makalantaw. Most likely mabuka sila mga 7 or 8 o'clock. Kag ang gina-advise bumbuan kagina no, mas maayo kung magpa-reserve na gid kung din sila makadtong lugar. Very exciting ni siya kay after 36 years bali subong lang gid na qualify ang Canadian soccer team para sa World Cup. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Ontario, Canada. Kag sa balita sa entertainment, nagtaliwan na ang Oscar-winning singer kag actress nga si Irene Cara nga naka-record sang title track sa blockbuster 1980s movies nga Fame kag Flashdance sa edad niya sa 63 anyos. Si Cara ang nasapuan niya patay sa iya balay sa Florida sang Biyernes sunod sa publicist ni nga si Judith Moose kag ginpahayag nga wala pa nahibaluan ang gitunaan sang kamatayon sang aktres. Si Cara ang nakilala matapos nga magkanta sang title track sang pelikula sa 1980s nga Fame kung sa diin nagapakita sa kabuhi sa isa ka estudyante sa Performing Arts High School sa New York. Sa pelikula, siya ang nag-play sang role ni Coco Hernandez. Ang role nga ginhungod sulat para sa iya matapos ini nangin cast bilang dancer. Bangod sa iya maayo nga pagtrabaho, nakakuha ini sang Grammy Award nominations para sa Best New Artist kag Best Female Pop Artist. Co-writer man si Cara kag nag-perform sang smash hit nga Flashdance, What a Feeling, para sa 1983 nga pelikula nga nagapakita sa kabuhi sang isa ka aspiring dancer kag ang role sang ginplay ni Jennifer Beals. Bangod sa kanta, nakuha ni Cara ang Oscar Award para sa Best Original Song sa 1984 kag duha pa ka Grammys. Ang kabahin sang gamay nga Flashdance nga kanta ni Irene Cara. Oras sa Bombo Radio Bucolod Philippine Standard Time, 3 minutos na lang nabilin, magadang at takta sa alas 7 sang gabi. Amoyan to mga kabombongaton nga mga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday edition adlaw kita sa Domingo, petsa 27 sa bulan sa Nobyembre sinitig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 28 kaadlaw na lang nabilin o kon 28 days to go before Christmas. Kakaroon standby na kita sa aton masunod nga programa ang Bombo Harana kag iban pa upod kay Bombo Daniel Lecciones sa katapusan. Kami niyang nyo na ngayon tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati pagbabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo, di kalidad nga edukasyon. Damo pa nga mga guba nga eskwelahan, bagyo nagdala sang dako nga kahalitan. Hasta subong wala pa nga atop maislan, kay sang gobyerno wala maayo gintutukan. Nagbalik na ang mga maestra kag kabataan. Problema sa mga classroom ang kakulangan. Hasta subong daw wala maaksyonan sa imo isang principal ang pagpakayo hindi gin masarangan. Maayo ni nga lihok sang Senado, Intelligence Fund ginbuhinan sang 100 milyones ka peso. Mabubo pa ini sa iban nga proyekto labi na gid sa DepEd nga kinahanglanon sang maayo. Kung gusto naton pati naron ang dekalidad ng edukasyon, DepEd aton suportahon
ihatag sa maestra kag kabataan ang ila kinahanglanon. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang gidpadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang Ilaw sa gabing madilim. Philippine Standard Time, 11 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7. Welcome sa pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Sa Japon, upod sa inyo alagad sa kanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo sa sining kagabihon sa paghalad sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana. Kag sa pahanumdum sa aton sa sining mga ambahanon nga daw halos hindi na naton mabatian, no? Sa tagsa naton ya kadlaw nga pag sinalayo sa mga FM station hindi na mabatian, diri lang ni naton mabatian sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Kag ang ini nga palatuntunan mangin ka po dinyo Banwa tubtob sa taknang alas 9 sa gabi. Kag sa inyo nga mga request, inyo nga mga greetings, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live o kundi gani sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. This time mga kabanan, ang aton nga pang-opening, pang-imbukada nga ambanon nga igadulot sa inyo, ang ambano ni Eddie Peregrina nga may tigulo bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay
magkita. Mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal. At ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas sa mga kabiyanan, mga kabumbo, pasikat ini nga bahanon ni Eddie Peregrina. Sa itong kapanahunan, sang ambot sino makarelate sini, ang mga kabumbo naton nga adi subong nagamonitor sa Facebook Live. Sino makarelate sa sini nga ambahanon nga sa kapanahunan gini nila, sa kapanahunan gini ninyo, ang pagsikat sa sining ambanon nga bakas ng lumipas. Patok na patok sa baylihan, no? Si dalum kalubihan. Pag kanta sa nga bakas ng lumipas, damo daw nagasulod sa sa baylihan. bisan na ang baylihan, kuan pa na duta pa na hindi wipe pa to, hindi laka pa tong mga simentado sa unang baylihan sa umamo. Pag puli sa ila tagsa kapuluyan ang yabok lang ni nagadargo. Ang yabok nga labot sa kwan mo sa hita. Labot sa hita ang yabok. Bangod sa pagsaot sa sweet music nga saot. Sige, bakas ng lumipas. 17 minutos sa Banwa, nakalikat sa tagna nga alas 7 sa gabi. Balikan ko lang karudugay-dugay ang mga greetings kay nagakuan pa siya ho. Naano ning akon nga hindi ko na ma-retrieve mo. Sige, pagkatapos ang ambanon nga bakas ng lumipas, pasundan naton sa ambanon mga kabyanan nga may tigulo. Cebuano song ini siya, Matud Mo. Matud mo ako imong unuhan, mahalong hangtod sa lubnganan. Kalipay ang akong gibati, kay bugtong kang bahandi, nining kinabuhi. Way sukol ang akong pagtuo, nga matumon ang atong mga damgo, kay aniyak ka man nining kiliran, bulawanong pagpanggap ng kunkunan.
talikdan mo ako magpabilin sa ako nga walay makababag sa atong pagminahalay akong pinangga why support ang akong pagtuo nga matuman ang akong mga tanggo kay aniyak ka man hinikiran bulawanong pagpangga ng kunkunan mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arko nga walay makababag sa atong pagminahalay akong tinangga sa atong pagminahalay akong pinangga Matod mo, mga kabyanan, ang aton ikaduhang ambahanon nga gindulot sa inyo sa sining nga gabi. Sa sining ambot kon maginot dira or mabugnaw sa inyong lugar, depende sa lugar siguro. Sa sining mabulubugnaw nga kagabihon. Sa Domingo, November 27, Nobyembre 27. Now, kita ang upod sa inyong paghilay-hilay sa sining mabulubugnaw nga kagabihon. Sa ibang nga lugar, medyo mapaang. May gabi lang sa kay Sherwin Marcowi. Nagaugta siya sa akong gisa. Gahib lang si Sherwin. Daw, okay. Din pagido. Present na si Sherwin. Si Pedro Libuon, may gabi imanda. Pedro Libuon Jr. Poras. Good evening nga Bumbudan, ginatamyaw ko lang akong lola nga si Lola Elis Tupas sang barangay Kambaog hinigaran nga permigid nagapamati sang Bumbu Radio Bacolod pa-request na lang dayon lihog Bumbudan sang It's Hard to Forget. Ang nagapanamyaw kay nag-request si Theris Ann Rafael. Okay. Good evening Bumbudan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Good evening kay Suset Saron. Thank you and God bless. From Ilvera, Hilogo. Subong man, good evening Bumbudan, patamyaw kay Lula Elsa Arsena, Santa Talisay City, Negros Occidental. Idol niya gid ka, pa-request ang It's Hard to Forget. From Aina Isabel Arsenas. Maayong gabi Bumbudan, rin kami nagapamati sa Regent Pearl Alihes. Request kami dandansoy. Tamyaw ko lang si Marta, Biggie Paulo, Mami Chi, Mama Lors, salamat gid. From Doc Paul Unyal. Maayo lang gano'n kapag pamati sa kay Shen Roado. Good evening Bumbudan, watching from Manila. Shout out po Papa Eliseo Bugot at si Mama Luna Lee Bugot. Miss ko na sila. Thank you po. From Anthony Bugot. Good evening, Bombo Daniel, patamyaw kay Mamang Elsa Gacola sa Barangay Lacaron, Valladolid, di ka pamati, gid. Pwede ka request kuring dinining, perti ka takaban. Ayo, may kuring ko to yung wala ka panakab ya.
O pag siling nga sit, masit lang na siya, mapungko lang na siya, hindi siya malakab ya. Si Christina Gakula, ang panamyaw. Good evening, Bumbudan. Ano lang kami Nanay Isabel, gamon ito di sa Victoria City, Bumbudan, Mardi, kon may ara, from Idi, Laos. Din pagid, may lang nga pagpamati kay Juart Mandagit Tonis. Kag may gabi Bumbudan, liko patamyaw sa amon pinalangga nga lula, si Lula Padang Pangkubila sang barangay Ayungon Valladolid nga pirbigil pamasimpo programa kada Domingo kag patamyaw man kay Choy Iboy Sentiso kag sila Adriano Herminia Pankubila kay Yay Pakha kay Yay Linda kag kay Mama Sonia kag Papa Agi ma-request si Lola sa nga banon nga ako ining kailo. Salamat gid Bumbudan from Christine Gregorio. Kag ari pagid good evening Bumbudan, request ang akon bana nga si Rini Palanog sa Campo ni Ladyo. Salamat gid from Madeline Palanog. Ang ari pagid. Good evening na Bumbudan, request ang akon. Okay, nabasa ko na. Good evening Bumbudan, watching from Moises Padilla, Tamyaw Langko family saludari sa sitio Upper Binavista, Barangay Quintin Rimo, Bumbudan nga nagapamati gid subong from Ka Patrick Saludaris. Greetings sa mga taga Barangay Tampalon, Kabangkalan City. Shoutout sa mga pamilya ko sa Dueñas, Iloilo. From Pedro Liboon Junior Poras. May gabi Bumbudan, liog lang ko tamyaw sa mga pamilya Villaluon, Cotamora, Ticao, Plantino, Balili, Hiponia, kag Diasis sang Robsville, Barangay Rizal, Silay City. Salamat gid Bumbo Daniel. Request ko dili tanan guwapo artista. Kung gisa ari man sa Bumbo. Joke lang. Ari na ang ambano ni may tigulo, it's hard to forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa I miss you so, hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, o daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything,
kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. It's hard to forget, 30 minutos sa kaligad, sa tagnang alas 7. Sa mga wala pa nakapanamyaw dira, ano pang ginahulat nyo kay dugay-dugay man, alas 8 na, pag dugay-dugay alas 9 naman. It's hard to forget, pag ulan nyo nabatian, ang sunod nga ipabati naton ng ambanon, ang ambanon nga may tigulo dandansoy, pero antes na, kantuan ko na yung aton YouTube channel sa mga greetings. Ang pinakauna diri si Jolie Soyo 123, good evening, bumbudan request ko Tamasak. Ilista ko ding Tamasak. Kag Lovely Joy Lunggakit, good PM Bumbudan, please request ikaw ang ligaya ko. Okay, may ara na naka-line up na ni. Kaya tapos pagkasunod sa dandansoy, amo ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko. Mayang gabi, Bumbudan lugtamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, Inday Dako, kag Tiay Maget La Chica, sa Ngaliis, Bacolod City, subuman sa Primavera Family sa Panukoy. Request mauli gid ako sa Antique. Kag subuman si din pa gito Isaac Brel Banyel. Good evening nga Bumbudan. Binabati ko ang family Banyel Salgado at buong taga Barangay Zone 5 Talisay City. Lalong-lalo na sa mabait na si Captain Roland Rojo at sa mga family niya. At pa-request na din Forgive Me Lord. Sige, tanawon tala na karon ha. Isaac Bryle, Forgive Me Lord by Noel Alamis. Okay, I'm watching from through YouTube from Antipolo City. Okay. Kag Christine Arsenas. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko ang akon lola nga si Elsa Arsenas sa pa-request ka It's Hard to Forget. Saylo naman si Nanay magtamyaw weekly kay malakat nako sa Australia. Ay, amo gali. Oy, sige lang Way kaso bisan na to sa Australia pwede maguro makapamati diri Christine. No, pwede magyapon kay may YouTube man kag Facebook. Okay. Sige, happy trip lang sa kay Christine Arsenas, no? Kay monog larga na siya sa Australia. Binabati ko din ang asawa ko na si Pauline Duliesen Banyel at ang mga anak ko from Isaac Brel Banyel. Good evening, Bumbudan. Please request Mundo Ko'y Parang Langit Na. Lovely Joy Lunggakit na nag-request. This time, mga kabayanan, ang next song nga i-play naton amo ang ay pabati sa inyo amo ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Ako sa payaw, ugali kung ikaw hilawon. Ang payaw di mo lang landawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan di maparo. Ugali
Kay tang bihon ko, ugaling kung makasilo. Bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandan so'y bayan na ikaw. Pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawo. Ang bayaw di mo lang nagtawo. Okay, ang ambanon mga kabyanan nga may tigulo dandansoy. Napalihog ko na mi bumbukim sang ambanon nga ikaw ang ligaya ko kay ari na gali, no? Ari na mabuhay singers. Next song is Ikaw ang ligaya ko, no? Sang mabuhay singers. 37 minuto sa nakaligad sa tagna nga alas 7, temprano pa, no? May madamo pa kita nga mga pwede mapatukar, no? Kaghingagaw ko mo sa inyo mga request kay basi malang-alang naman. Kay basi masunggod. Okay. Yari ang ambanon nga may tigulo, Ikaw ang ligaya ko. Magbabago
ikaw ang ligaya ko, 40 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi. Yari pa dugangan tanay ang pinapagid ka mga talamyawon, ginatamyaw lang ang Team Bamboo Vermi, kag ginatamyaw man si Stephen Garong, kag si Edwin Apugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag Ayon Hirotsi, kag si Eagle sa Panaad, kag si Grima Oliveros, nini kag din pagid si Marlon Tagi, kag si Warlit de la Terna, kag subong man si Guapa Jaira Baluyo, kag si Alea Baluyo Canizal sa Hermelinda Homes, kag subong man si Sapari sa Tinubuan Bago, sa Tabunan siguro Tabunan Bago City. Kag si Kagawad Alpha sa Barangay Bakong Maaw, request ko It's Hard to Forget. Bago lang na play ang It's Hard to Forget. Ang sunod naton nga igapabati sa inyo ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. No, pero ipabati naton ina pagkaligad lamang sa nga pila ka may importante nga mga panumdom. Standby. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang laluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalanguro
Kabiyanan sa ito na pagpangalaga, diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Impunto las 8 na ang oras. Okay pa kamuda? Sa nagapatuyo dira, okay? Okay pa? Kayang-kaya pa? Oh, sige, kayang-kaya pa. This time, ang ambahanon nga gin-compose ni Virgilio Pirot. Ang ambahanon nga may tigulo kuring ni Nining. Sa mga nagasaguda sang kuring, kaway-kaway lang. Ano giman takaban giman ng kuring, no? Bisan ano mo ya ka pabusog sang kuring nga pakauno mo pag may gintungtong pagkahon sa lamisa takabon gid sang kuring. Yari na ang pag siningko ara pa ka muna may gasabat na yun eh. Siya ari pa. Sige may ara pa nga way ara pa kay ang damo pag ganiway naton ma-play nga music. Yari na ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. Dugsing, mabuot nga kuring, kalipay ni Nining, happy sila sa bilidining. Sampi sa kaadlaw, adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay apin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining. Abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man si Nining, kay masinunokon, dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, naggali na gumpa. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Okay, amya to ang kuring ni Nining sungguranon. Nagtabuay sila sa baylihan ni Nining kag nag-happy ending. Request ko bumbadan Mardi. Mardi, okay. Si request ini di Pedro Liboon Jr. Poras. Good evening Bumbadan watching live from Hacienda Josefa Isabela Tamyo lang tanan nga Tanyuan Magwad Mata Suyod Hinobata kag Juanillo family labi kay Vivincio Juanillo request kay Gikumot-kumot Gikumot-kumot sang dakong kamot. Request di Renato Tanyuan. Din pagid. Siling ni Pedro Liboon niya Bugnaw Aba Bugnaw ti mayo kay Bugnaw inya da nga lugar. Maayong gabi bumbutan liog lang ko greet kay Mama Maria Feli Espuerta Kimba kag Papa Muroy may lang pagpamati samtang nagapanyapon. Request lang dandansoy o kun koring ni Nining. Ang dandansoy na play ko na ang kuring ni Nining bagulang. Halin ang request nagikan sa kaini tublit ni. Good evening bubudan patamyo kay Ma'am Pinky sang kayumit wala absent sa Bumbuharana kag pwede ka request ang Pangandoy dedicated kay Ma'am sang naga-request si Joey Perales. Pangandoy, okay, sige nasulat ko na din Pangandoy. Diin pagid
Ang kuring ka panakab sang uga. Siling ni Sherwin. Good evening, Lala Bumbudan from Borland, Tansa, Cavite. Wilfredo Istrodo. Mayang gabi, Bumbudan, ginatamyaw ko gali ang akon lola nga si Judy Olminasan. Kasi tanan nga Olminasan sang inigaran nga nagapamati subong from Ram Minason. Girit ko lang si Erlinda Perez, kag Andy Perez, kay Carmela Lacbanjes of Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, from Vergara, Jeronimo. Good evening, Sir Daniel, from Lin, Dokto. Teres Ann Rafael, good evening, liwat Bumbudan. Ginatamiyo ko lang akon duwa ka tita nga si Adelfa Ricari, Juanisa Billones, kag ang akon pakaisa nga si Ma'am Jessa Clarice Ricari, nga nagapamati, gid subong, sang Bumbo Radio Bacolod, kag pa-request na lang dayon, liog Bumbudan sang ako ang namunit. Sige. May arin ako din na lista ko na ni ang ako ang namunit. Ang nagapanamyaw, Teres Ann Rafael. Kag subong man, shout out kay George Belga nga palaugtas, kag kay Helen, kag kay Uni Belga nga taga San Mateo Banago, from Glen Mark Xiao Belga. Good evening, Bubudan, watching from Manila. Shout out po Papa Eliseo kag Mama Luna Lee Bugot. Okay, natamyaw ko na ni Gina. Siling ni Lindoktor siya, Bumbudan, pwede ka request Through the Years by Kenny Rogers. Hindi ma-play na tundri ang Kenny Rogers kay copyrighted. Ginautod sang Facebook Live. Mayang gabi man sa kay Susit Saron. Okay. I love the song Ikaw ang Ligaya Ko, siling ni Susit Saron. Good evening, Bumbudan, pa-request po si Papa Tunto nga Gugma. May Tunto nga Gugma, pagin nga request ko. Galing kay gin-try na namon nga i-play sa nagligad. Ginautod sang Facebook Live, siguro copyrighted ng Tunto nga Gugma. Gugma, tunto lang yung Gugma, pero kung i-play mo rin, ginautod sang Facebook Live. Ikaw ang ligaya ng buhay ko, alam mo na yan, sila ni Sherwin. Ate, alam na yan ni Kwan, ni Blanc. Good evening, liwat, Bumbudan, ginatamiyo ko lang ako. Sige, nabasa ko na. Nagaduble ang ilang mga padala diri. This time, mga kabiyanan, ang ambanon, next song, nga iga pabati ko sa inyo, sa aton nga Bumbo Harana, kag iban pa, ang ambanon nga may tiulo, Ako Ining Kailo. Ining kailo, manaming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa tagha, sa duda mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulong, iyo ko limunon. Gugmang tinipigan, sa sulod sang dughan, dayong kuda o layo. Apang awat labang, kay dili mamati, isa tanong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay napon. Gugmang walay padugsiling malabing dalita. Ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa laot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy ulit itabangin
nga dili malugdan. Sa laod sang kaghap nga imuging patumbayan, ining makaluluoy muli itabangin nga dili malugdan. Ako ining kailo, nagdulong sinyo sa oras 10 minutos ang nakaligad sa takdang alas 8 sa gabi. Kag padayon ko muna nagkapamati diri sa palatuntunan bungbuharana kag iban pa. Ang next song is Kampo ni Ladyo. Dugay-dugay i-play na naton. Hello Bumbudan, mayong gabi. Mayong gabi, ari naman kami Diga Monitor from GMR Homisilio Martizano. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko lang si Papa Mundo Inciso. Pa-request na lang dayon sang kantang Maging Sino Ka Man. Ginautod galing sa Facebook ang tuntuning Facebook, no? Ginautod yan, Maging Sino Ka Man. Sige. Si Joseph Pacifico. Good evening, Bumbudan. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba Lopez, Flores family, Rodi Roland, Pamela, Robert Nelson, Evelyn, Jofel, kag Jason. Nagapanamyaw Joseph Pacifico. Sige, ang Mardi, karon pa may madamo pa nga nakauna sa Mardi. No? Karon dugay-dugay Pedro, no? Pedro Libuon. Okay, kag subong man ari pagid ang good evening, Bumbudan Kabugnaw sang kagabihon samtang nagapamati isang harana pagrit sa pamilya Bagatila kag taga St. Vincent mayong gabi sa tanan. From ang Yelito Bagatila. Okay. This time kabiyanan ang ambano ni Virgilio Pirot nga may tigulo Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamutyang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtog sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko.
okay, amo yadto mga kabiyanan ang ambahanon nga may tigulo kampo ni Ladyo. 15 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 8. Ang dason sa kampo ni Ladyo dili tanan, no? Ipalig lang ko na Kim sang dili tanan gwapo nag-artista. Kag iban ko no ara sa bumbo. Oh, sino na sila yaman? 16 minutos kiligid sa tagnang alas 8. Good evening, Bumudan, watching live from okay, nabasahan ko na nagina, no? Sige, kantuan ko abi ang aton nga YouTube channel. Kay dugay si Labjoy Longgakit. Ang mundo ko'y parang langit na dali na lang, no? Pagkatapos sang dili tanan tamasak mauli isang tigi kag mundo ko'y parang langit. Jid Montaño, good evening. Bumbudan, tamyaw ko lang family Montaño kay family Isada. Request ko pangabuhi sa uma. Good evening, Bumbudan. Greet ko kay Maricel Gloria, Maria Luisa Avelino, Roldan Charis Clory, Rolando Danyuso, Joy Perales, kag request ko ring nining. Salamat kid Bumbudan from Anisita Gamboa. Good evening, Bumbudan. Liog ko lang ko tamyaw sa akon tiyo nga si Manong Junior sa Asinda Lapas Barangay Pakol, Bago City. Okay, ari pagid. May lang ang pagpamati sa kay good evening lang sa kay Efren Toricampo Suron, kag subong man si Jojo Diwara sang Barangay 8, Juanito Diwara, Juanito Blanca, kag Norberto, Kapitan Norberto ni Panggi, Vicente ni Panggi Jr., kag mga amigo, kag ang request nila ikaduhang bathala ang nagata panamyaw Yulihiyo Uloy ni Panggi. Magabalik mga kabiyanan ang ini nga palatuntunan sa pila pa ka mga pagpabati naton sa mga matahom nga mga ambahanon. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa nga espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili. Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Pasko, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang
Sang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo kalagad diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Good evening Bumbo Dan. Liog lang ko tamyaw sang akon tiyo nga si Manong Jr. sang Asyenda Lapas. Okay na nabasak na nagligina. Ang request ko nga Forgive Me Lord ni Isaac Braille Banyel. Alang-alang ni siya gina-copyrighted, no? Gina-stop sang Facebook Live. Ang ambanon nga sulod nato nga pabati, dili tanan, no? Dili tanan guwapo, nag-artista, kay ang iban aridri si Bumbukim. Oh. Yari na ang ambanon nga, dili tanan. Smells like Urban Max is back. Yaman. La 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 la. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babayi gwapa, dili tanang gwapa babayi. Dunay uban kanhi lalaki, na usab kay naparituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang,
Sa ilang sinina nga bagong giutang, dilitan ng kurang politiko, dilitan ng politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao, kay kung way kwarta dili ibuto. Dilitanan maoy akong giuluhan, nining kantahan walay tumong ugway padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ugway hinungdan, busa paghilom paminaw ug katawa na lang. Oh, Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. Hey. Yeah. Dapat kita nih kuat ya. Kantanya tinuod nga sounds ba. Hey, hey, son. Hey. Hey, hey, son. dilitan ng rocker long hair, dilitan ng long hair rocker, dunay uban para kiraker lang, unya di ay to way kalibutan. Dilitanan maoy akong iuluhan, nining kantahang walay tumong ug way padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ug way hinungdan, baby, busa paghilom paminaw ug katawa na lang. Okay, dili tanan lalaki, o kung dili tanan laki gwapo, dili tanan gwapo lalaki. Ano ganito? Dili tanan gwapo laki. No? Dili tanan laki gwapo. Kaya nagapagapo gwapo, gali kay ang nubya matso man. Din pagito ang iba naton ng mga talamyawon. Good evening, bumudan ginatakmyaw ko lang si Papa Mundo Inciso. Pa-request na lang dayon sang kanta nga Maging Sino Ka Man from Marlin Inciso. Ang Maging Sino Ka Man do lang alang man no kay ginautod na sang ginastop sang Facebook Live. Good evening, bumudan ginatamyaw ko pamilya Diamante sa Silay City, labi na gid sa nanay ko si Jeannie kag asawa ko si Tata. Request ko bumudan sa Imuluyo by Ulihing Tubo. Pwede na siya sa imong luyo, sa Imuluyo. Mayang gabi bumudan ginapanamyaw ko da sa Negros. Request ko man Stow Away. Siling di ang request nagikan sa kay Dong Arnaiz. Sa Arnaiz family. Din pagid. Good evening, bumudan watching from Gimbalaon, Silay City. Linmar Pagdato. Good evening, bumudan, Bumbu Radio Bacolod, watching always po. Advance happy sa akon kapatid. Happy birthday. Kag sa akon pinalangga nga nanay, happy birthday sa inyo nga duha. Kag kumusta sa akon mga kapatid sa Kabugwasod, Bacolod City, halong wish good health always. Parukis po, nautod, way ko ma-Seymour. Balikan ko lang karon dugay. Ang next song nga pabati naton is ang ambanon ni Berilio Pirot nga may tigulo Tamasak.
Makoy ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan. Kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak. Nangin baylo sang baryo sa tuwan ay ginatawag, minurusang malutak. Ang banwasang barutak sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira. Diri nagapuyo, prutas yung nga pamilya. Kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una, hinigugmata nga duta, ginsakop sang malain, nasyon nga malubha. Mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka. Agud ang malain, nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak, ang madasig sa tanan. Sa kapin sa duwa, kagatos nga ilagin huktan. Galangoy sa tubigon, kag madalom nga lunang. Sa tanan nga kabayo, ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay, ginatawag pang embargo sa mga kabisas sang tanan nga baryo. Nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila, ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak, pakadto sa ilong iro. Sa gobernador Silyo, siya ang nakighimbon. Kaisog ang naghari sa kaugalingon. Agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila, sa pagkaulipon. Pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, gobernador general nagpadala sing sulat. Himolagon ang minuro nga sadto malutak. Mangin barutak mibo, apang ang igabaylo, si Tamasak nga kabayo. Maninoy. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas, duta kung nalulutan. Kabayo lang si Tamasak, apang nangin baganihan, nga mangin talanobliyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, ang ambanon nga may tigulo Tamasak. Nagdulong si sa oras 43 minutos na kinigat sa tagnang alas 8 sa gabi. Good evening, Bombo Radio Bacolod. Watching always po. Advance happy... okay. Ito ginasulit-sulit ko. Umanigiliginan na utod. Yagaling nga request kwan. Lawaan. Kahoy nga lawaan. Ginautod. Ginakwan na siya. Pasensya gid marati sa tubong kay hindi ma-play naton ri ang dalam sa kahoy nga lawaan ginautod sa nga Facebook Live. Good evening, Bumbudan, listening from Cane Town, Victorias. Greet ko lang si Joy sa happy birthday. Request kami tani bakya mo nining. Salamat gid idol ka gid namon mga nga anchor kabombo. From Erlinda Buenconsiho. Buenso Siho. Erlinda Buenso Siso. Nanuman. Erlinda, ambot lang kung mahingagaw pa ng imong request kay damo pa di ang nakauna ho. Ambot ko maubos ko ni karon kay may aral lang kita 16 minutes kinabilin kag mag alas 9. Pero sige lang, i-try ta lang na karon. Diin pagid. Sige. Next song is Tamasak, okay na. Mauli sa Antiki, no?
sa mga kultura naton nga mga antikinyo, mga ari di sa Negros. Ari lang inyo nga timsong mauli gid sa antiki. No? Ang mauli sa antiki. May namit ako nga taga-antiki. Baw kilala niya gid nga nagkumpos ang mauli sa antiki. Sige, sige. This time mga kaibigan ng ambanon ng may tigulo, mauli sa antiki. Buhay rin ako nga sa marayot ga eskwela. Malawit rin nga sa marayot nagaubra. Galakas kang oras sa kanahigayon. Sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike. Ay nahilaw rin gitaken magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas. Ang linapwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirigwelas. Ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa antike. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike. Ay nahitlaw ang gitaken kang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagkapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong ng pagpalangga, nagkapabuhin kang kaminga. Maulikid ako sa antike. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike. Ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin. Ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan. Ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa antike. Mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike. Ay nahitlaw ng gitaken marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike. Mapalikid ako sa lugar na matauhay.
hidlaw rin kitakin kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mabaligid ako sa lugar na matauhan, mauligid ako sa antike, ay nahidlaw rin kitakin kay nanay kag tatay. Mauli sa Antiki, 10 minutos banwa ang nabilin kabaga dangat kita sa tag ng alas 9. Okay pa kamuda sa aton nga mga kabombo nga padayon nga naga-monitor diri sa palatuntunan bumbuharan na kag iban pa. Ang mundo ko'y parang langit na, next song, Bumbukim, ikaw nang bahala sa mundo ko'y parang langit na. Yan ni Cesar Barreta. Kag pagkatapos ang mundo ko'y parang langit na ang ambanon nga Mardi. Yan ni Di Piligrina, no, ang Mardi. Sige. Ari na, isunod na tunog ang Mardi. Pero una pag iniabi ang mundo ko'y parang langit na. Sige, abi. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y
babago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Okay, mundo ko'y parang langit na. May ara pa kita 5 minutos na bilin ka magata ko pag nga platuntunan nga gawon tanay ang mardi. No, mardi. May ari pa gani diri kadamo ba. Gikumot-kumot pangandoy. Ako ang namunit. O pangabuhi sa uma may tunto nga gugma pa diri ho. Tanong tanabi karon kinamalang alang gid sa oras mo. Do ginangagaw tabang gani ni kuan mo play. Ang inyong mga matakom nga mga request ka mga ambahanon. Di nagkuan nagid nagtuman nagid ka dalom ang kagabihon, tuman ka dalom. Alas 9 na bla manog alas 9 na banwa. O kita nyo sa likod ko damo na mga bituon no. Kita nyo mga kabituunan sa akon nga likod. O tanawan nyo bla. Damo mga bituon no. O nagapakita nga nagkuan nagid nagdalom na ang kagabihon. Sa mga wala nagalantaw hindi nyo makita ang akon di nga likod nga napunan sang mga kabituunan. Okay. Sige, this time, ang ambanon nga may tigulo, Mardi. Each time I sit by my window, imagining the night I was with you, I stare at the stars and its light remind me of you. But will you be true? 'Cause Mardi, I love you. I think of you every day and night, and now I realize how I feel for you. But now you are with someone new. Though I can't, but I have to forget you. I think of you every day and every night, and now I realize how I really feel for you. But now you are gone with someone new. Though I can't, but I have to forget you. Each time I sit by my window, imagining the night I was with you, I stare at the stars and its light remind me of you. But will you be true? 'Cause Mardi, I love you. I think of you every day and night, and now I realize how I feel for you. But now you are with someone new. Though I can't, but I have to forget you. Though I can't, but I have to forget you. Mo yato mga kabiyanan ang last song naton sa sining nga platuntunan ang ambanon nga may tigulo Mardi. Ginkanta ni Edie Peregrina. Wala na kita banwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa platuntunan bumbuharana kag iban pa. Updanay kita sa buwas kadlaw sa platuntunan bumbuhanay sa udto
Upod sa inyo anchorman, iri si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group.
Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kag sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus.
Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na minagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo, may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi,
kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the
the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,